Sa number 3, 15 kaadlaw nga notice nga ginhatag sa syudad sa Ama Computer College ang nagtakop na subong nga adlaw pero eskwelahan wala sa gyapon maka-renew sa ila business permit. Natapos na subong nga adlaw ang second notice ug ng 15 working days nga ginhatag sa Bacolod City Legal Office sa Ama Computer College ug makakuha sang ila business permit. Ginsiling ni Attorney Martigo, Secretary to the Mayor, nga tubtub sa karon wala pa makatapos proseso ang eskwelahan sang ilang mga requirements agud maka-renew sang business permit. Lunes, nagpadala sa sulat ang Ama Computer College sa syudad agud maghatag sang update sa ilang pagproseso sang ilang nga permit. Base sa sulat, na-comply na sang eskwelahan ang tanan nga mga dokumento lakip na ang City Health Office nga clearance kag nabayaran naman sini ang tanan nga mga balayran. Apang wala sa gihapon makatapos prosesong eskwelahan sa pagkuha sang clearance sa Bacolod Environment and Natural Resources o kung BENRO nga isa sa mga requirements sa pag-renew sang permit. Suno sa ila, ginahulat na lang nila nga makadtuan sila sang BENRO para mag-inspect sa pasilidad apang wala pa sang available nga personnel ang BENRO. Iga-refer na sang Business Permits and Licensing Office sa City Legal Office ang pag-issue sa nagakaigo nga legal action sa eskwelahan buwas nga adlaw. Sanig sa pagsulundan sa syudad, kinahanglan nga pasiradaan ang isa ka establishmento nga wala pa maka-renew sang permit matapos ang ikaduha nga notisya. Nangin kontrobersyal ang Ama Computer College matapos nga wala sini ginpasaka sa graduation rights ang masobra 150 ka mga estudyante pero sang kahapon nga adlaw tigayon na nga nakasaka sa stage kag nakagraduate ang amo nga mga estudyante. Tomorrow, i-endorse din sa City Legal Office for appropriate action. Wala sa undertaking. Usually, ang proseso, ipasiradaan anay, then kapalapit sila to issue the undertaking. Okay. O, pero gina-close kita anay. So, okay na ang CHO, ang BENRO na lang. Ang BENRO na lang ang kulang nila. Pwede subject for city legal pa ng approval kung i-close sila temporarily. By kung lang tawon mo, if we follow the process, pag kulang, kag na-refer na sa BPLO naton sa City Legal, automatic, gina-initiate na dayon ang process for closure.